Katmates, ako si Father RJ Palmos, kakita naman nagapadayon sa aton programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, among istorya tuhoy kay David kag kay Goliath. Si Haring Saul nagpangaman sa pagpadayon sa pagpakig-away sa mga mabangis nga mga Filistinhon. Apang nagabatyag sang katalaw ang mga Israelinhon tungod sa pagpanghangkat ni Goliath. Si Goliath, taga-syudad sang Gat. Siya nagataas sang siyam katalampakan, nagasuksok sang helmet nga saway, kag may ara man nga panaming sa yadughan nga human sa saway, nga nagabugat sang masobra 55 ka kilo. Ang iya mga paa kag batiis may hapin nga saway, kag nagaumbilay siya sing saway nga taming. Ang iya bangkaw subong kadako sang balayan sang tiral. Ang iya sinipunta nga salsalon nagabugat sing mga 7 ka kilo. Si Goliath nagtindog kag nagsinggit sa mga Israelinhon. Mga ulipon ni Saul, ano ang inyo ginahimo dira? Nagakubay lang bala kamo, kaangay sang mga subay nga nagapakig-away? Isa ako ka Filistinhon. Pili kamo sang isa ka tawo nga amo magapakig-away sa akon. Kung madaog siya kag mapatay niya ako, kami tanan mangin inyo ulipon. Apang kun ako ang magadaog kag magapatay sa iya, kamutanan mangin amon ulipon. Nagsiling pagid si Goliath. Karon ginahangkat ko ang mga hangaway sang Israel nga magpili kamo sang isa ka mag-aaway sa akon. Karon ang mga Israelinhon nagbatiyag sang tuman nga kahadlok tungod kay wala sing tawo sa ila tribo nga magatumbas sa kadakuon sang panglawason ni Goliath. Apang isa ka adlaw, ginpangabay si David sang iya amay sa pagdala sing tunga nga sako nga sinanlag nga uyas kag napulo kabilog nga tinapay sa iya mga utod nga lalaki nga nagapakig-away. Sang mabalitaan ni David ang nahanungod kay Goliath, nagsiling siya sa mga Israelinhon, ako ang magapakig-away sa iya. Pagkabati sini ni Saul, hinadlukan siya nga nagsabat, hindi ka makasarang sa pag-away kay Goliath, bataon ka pa, kag siya dugay na nga soldado. Apang si David nagsabat, mahal nga hari nga Saul, nagabantay ako sa mga karnero sang akon amay. Sa tagsa kation ngang leon kag oso, magtaban sang karnero, ginalagas ko sila, ginalampusan ko kag ginaluwas ko ang mga karnero. Kag kun ang leon kag ang oso magliso sa pagbato sa akon, ginadakop ko ini sila tanan sing hugot kag ginalampusan tubtob mapatay. Nakapatay ako sa mga leon kag oso, kag himuon ko man ini sa sining indi Dios nun nga mga Filistinhon nga nagahangkat sa mga hangaway sang Dios nga buhi. Nagsabat si Saul, sige lakat ka, kag ang Ginoo magaupod sa imo. Ginpasuksok ni Saul kay David ang iya bayo. Ginpakaluan siya sang helmet nga saway, kag ginatagan sang panagang. Gintaklos ni David ang espada ni Saul, apang indi siya makalakat kay wala siya maanad sa paggamit sini. Nagsiling si David kay Saul, hindi ako makaaway paagi sa paggamit sining mga bagay, wala ako maanad sini. Gani ginpanghukas ni David ang tanan kag ginkuha niya lamang ang iya sungkod. Kag dayon nagpulot siya sang 5 ka matipulon nga bato sa sapa kag ginsulod niya ini sa puyo. Naglakat si David nga handa na sa iya kamot ang iya tirador sa pagpakig-away kay Goliath. Nagpadayon si David sa pagpalapit kay Goliath, kag namulalungan niya si David. Ginsingganan niya si David sa pagpadayon sa pagpalapit. Nagsabat si David nga nagapalapit sa pagpakig-away sa ngalan sang Ginoo nga makagagahom, ang Dios sang mga hangaway nga Israelinhon nga ginahangkat ni Goliath. Nagkuot si David sa iya puyo kag nagkuha sa isa ka bilog nga bato kag iya ginhabyog ini kay Goliath. Nag-igo ini sa iya agtang kag nagdulot. Si Goliath natumba nga hapaon sa duta.
Gani si David nga wala sang espada, kundi terador lamang kag isa ka bilog nga bato, naglutos kag nagpatay kay Goliath. Nagdalagan si David pakadto sa iya, nagtungtong sa iya, naggabot sang espada ni Goliath, kag dayon ginpugutan niya sang ulo si Goliath. Sang pagkakita sini sa mga Pelestinhon, niyang ila ginasaligan nga soldado, patay na sila tanan, nagpalalagyo. Pamalandong, si David, bisan jutay lang sa panghilawason, ginbugayan sa isa kadako, kag mainalamon nga pananawon sa kabuhi. Tungod sini, nangin bugos kag hugot ang yapagtuo sa makagagahom nga Dios. Kag siya nangin palaagyan sang kaluwasan, sang iya pinili nga pungsod ang Israel. Pagpahanumdum ini sa aton tanan, nga ang Dios wala nagagamit sang mas labing gamhanan, kundi mas samibes, ang Dios nagagamit lamang sa magagmay nga tawo sa katilingban. Mga utod, ini amo ang aton istorya sagrada sa sininga adlaw, ang istorya tuhoy kay David kag kay Goliath.